umaga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. No, hindi po ka. Hindi ka magpapulayaw. Salain na. Sorry lang no. Pero kita ko kitang dalaga nga dira ba na sa piyak malayo? Kung magpaligo, nagahublas mo. Nalingling ko pirmi ah. Di puga. Nanuoras.
kon matabo, amo na rin pinakamalawig nga question and answer sa bugos nga Pilipinas mo. Pero karon tapos kagid karon sa akon kakaypas. Gibasahan ko sa kadaan sa encyclopedia mo. Bisan ano ka rin pamangkot niya sa akon, masabat ko gidayon. Masabat ko gid ang pamangkot niya. Ano mahimo sa isa ka bakiro sa nakatapos sa abogado man? Sa kay gayunan nga ini, pihogid malutos ko na siya kag makasugilanon ako kay Vicky. Wala. Timing gid. Aray sa kakaypes ho. Nagapungko sa sabay lusong. Nga abla nga pirmi lang sa nagapungko sa may lusong man. Magadlaw kakaypas. Mano ka? Ma-challenge ka sa akon? Ati, uho kakaypas ma-challenge ko sa imo Sang nagligat pa ko kadaan nga tuig nag-challenge sa imo. Pero karon malutos ko na gid ikaw daw Ati approve sige na kakaypas I-plaster ang ipamangkot mo sa ako kay sabton ko. Ati sige, sugura na naton. May isa ka lalaki nga nagapungko sa likod sang isa ka bus. Nagajakit siya sang itom. Kagdason, nagabasa siya sang periodiko. Dason, nagpalapit ang konduktor para nga sukton siya. Apang wala siya magbayad. Karon ang pamangkot, ano ang lalaki nga ini? Sansaw Ang lalaki nga ini, pulis. Sala. Ati, kung hindi siya pulis, piho nga NBI agent siya. Hindi man gihapon. Uti, ano magali kakaypas? Wala siya kwarta. O ano? Wala ka makasabat, Pedrito? Pirde ka naman. Gani hindi ka gihapon makasugilanon sa kay Vicky. Puti, ano karon ang masiling mo? Mapuli lang ko. Maano ka man, dibe? Bro, mabalik ko kakaypas Ma-challenge ko liwat si mo ya. All the time. Aba. Hindi. Unbelievable. Nalutos naman ko sa isa kabakiro lang. Ng isa na kuya kabugado. Apo hindi Hindi gini mahimo. Mabalik gid kuya. I shall return. Ay, kainit gid Mapasilong anay ako diri. Pero wala man di kahoy. Magluwas lang sa dalong balay nga ina ho. Diri ako mapasilong Na, maayo diri kay mahandong. Oh hala, ano inang nagaugayong? Oh
Hala, ugayong sang isa ka babaye. Amo inang ugayong sang isa ka babaye nga malapit na lang makalabot sa ikapito nga langit. Uy, timing gid ang akon pagpasilong diri. Hamak mo. May scoop gali diri ya. Uy, kung hindi ako magsala, ginasako sang lalaki nga makalabot dayon sa finish line. Aba, Diyos ko, mapatay gali ako sa kalamit. O hindi. Iskandalosa man sang babae nga iniman. Ay, abaw! Daw sa mapatay ako. Sa kanamit. Uy, hibi man na to sang bata ah. Ay, lalaking bata mo. Kagkataas ang iya ilong. O hindi. Nagabata gali ang animal. Ay, mahalin na lang gani ako diri. Talong! Kalubay! Patula! Balunggay! Bulong sa COVID! Mamati ko anay radyo ah. Basi may matahom na subo nga balita. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED lights, flashlight, sticker sa bumbu radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka estasyon. So wala pa kita makapadayon sa ato matahong nga drama. Ari ang isa ka flash report. Harin sa ato mapisan ka gwapohon yung field reporter sa Encantadong Bugoy. Encantadong Bugoy kamin. Roger Base, location, Bangko. Ano ka bangkoy na Bugoy? Bangko bala Base? Kang mayo ni nga bangko kay wala nagaka-offline. Ala. Amo na nga madamo sila sang suki. Kag tungod sini, madamo man sa nahisa sa ila. Kag may mga threat nga bombahan ang ila nga pwesto. Uy, hala. Kag para nga makapangaman ang mga nag-obra sa bangko, Base, nagposte sila sa security guard. Kag ang tagsa ka mga magsulod, ginakap-kapan. Ati husto na. Base, aring isa ka tao, ginakap-kapan siya sang isa ka babae nga si Q. Uy. Breaker! Go! Nga babae nagapangapkap Bugoy nga hindi lalaki haw. Libog mang gani ulo ko, Base. Pero basi amo ginayang patakaran sang bangko nga ini, Base. Mas mayo kuno mga kap ang babayi.
ginakapkapan na sang sikyo nga babae ang lalaki. Halin sa ibabaw, hasta sa idalom. Halin sa dugan, pakadto sa hawak. Op! Ara! Nagapaidalom pagid ang iya kamot. Op! Nagadanlog ang iya kamot. Op! Ara na sa magtimbang nga hita ang kamot sang babae sa lalaki. Dog ako biris lang sa basketball ba? Ops! Ba, ano ni? May nagabukol diriyaw. Diwa kabilog ang ako na yung kapan nga bukol. Naamuna na. Adali! Tao ba? Siya tay? Breaker! Loko! Hindi kaya mag-intra dila bugoy. Amugid! Pero, guys, matuod din man nga may nagabukol sa ita sang lalaki. Pasi bala kung gradada ini, ho? Pasi mo ning ibumba niya sa bangkong ini. Ara na! Nakuha nang nagabukol sa iya nga hita, guys. Alala, ara na ko no. Ano nagabukol ngayon na bugoy? One base? Ay, bula ka, gol? Bula? Ay, Stesser! Sa dason gani, hindi ka magdala sang golf ball sa bangko, ha? Do sa gago ka karon, ha? Breaker! Logo! Instruction na rin sa base. Bugoy, balik na rin sa studio. Roger, base! Amo yadto aton blue by blue nga pag-interview sang insidente diri sa bangko. Encantadong bugoy! Over and out! Kanami, isang drawing niya, Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Mapabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Huling, kanami sang sermon sang pari kaina. To sa nagpanalupsop gid sa akon unod. Labi pa sa maghambal siya nga, ang pagpatawad nagakahulugan sang kaluoy. Oo man si Alvina. Kinahanglan magpatawaray kita sa mga tao nga nakasala sa aton. Huling Pero isa lang ang hindi ko yung mapatawad. Hindi. Masugata naton si Buklan Huling. Di na ay silayan maghali ni Matan man? Kung hindi ako magsala, sa bulangan siya naghalin. Patod na pierde naman na siya mo. Oho, baliskad ang iya bulsa. Kabalo ka, Matan. Ang iban nga nagasimba, abi mo nagasimba, gid. Pati kasi na, kayong opisyon nila, pamantay sang iban. Kag kabalo ka, may balaan mong nagabuhat sina, mang kinatubuan sa barikos.
Animal nga buklan? Ako naman ang ginapabatian niya, ho? Hoy, buklan! Hilabti lang iban, pero ako hindi mo paghilabtan, ha? Kay base kung habuyon ko ikaw sang bato! Hoy, Marikuson! Wala ko yung naghihilabot sa imo, no? Ikaw yung naghihilabot sa akon? What is my labot to you from me? Buklan! Lain ulo! Marikuson! Mas lain ulo! Buklan, buklan, buklan! Marikuson, Marikuson, Marikuson! Hasta na lang kira ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa radyo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan karon ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang malagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagtini ang kabatsyag ka mapasalamaton sa ikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang sa katawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath to Paradyo Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, paagi sa crime laboratory, nahibalaan ang kabangdanan sang kamatayon ni Waldo, kag ini, napatay paagi sa patalom nga nagalaba sang 6 kapulgada. Naglibog ang ulo ni Police Robles kung sino ang kriminal. Tubtob na pensaran niya, ang natabo sa nasugata niya kami ni Mariporet nga nagadalagan tungod gidalagas kami sa isa ka babayi nga may dala nga lansitas.
Diri sini nga bahin, mapadayon ang akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Lansitas? Ano ka? Amoy nang ginsilin sa duwa katigulang nga nakita ko. Nga nagadalagan nga gidalagas kuno sang isa ka babae nga ila kontra. Kag may lansitas ini nga konpikon nagagwa ang malaba nga patalom. Malaba nga patalom? Ano ka? Ang resulta sa crime lab. Ang gintunaan sa kamatayon sang biktima nga ato sa kamalaba nga pataluman. Hindi. Hanay ka. Magkikita ako sa duwa katigulang nga ato. Bati ko, ginlagas ka kuno ni Lutas ang lansitas? Oo, Pansing. Ote, kundi ang bugid ang natabo. Nakakita naman kamo sang away ni Purit. Nagsiling na gid ako nga hindi ninyo pagsapakon si Luta. Eh, wala gani. Nagasugilanon kami yan ni Miga Purit sa dalan, ah? Hinali lang niya kami yung ginlagas sang lansitas niya. Ote, nga wala ka mo magbato. Eh, mabato kami nga may armas siya ya. Lansitas lang pro, kunpitkon. Nagagwa ang iya nga talong nga perti kalaba mo. Magkahaladlok. Siguro, do sa 6 ka pulgada. Ano? Ay, di ka makita sang lansitas nga may kalabaon nga 6 ka pulgada ang pataloman? Lansitas ganit ni Luta. Do si James Bond siya mo? May armas siya nga grabe? Bisan malayo ka, lambot ka niya mo. Amo to nga nagdalagan kami ni Miga Purit, Kakulbaw nga mo nga. Mirese. Malinunghaw? Wala ako makabati nga may tawo nga nakuha sa basurahan kag patay na. May pilas to nga daan sa tiyan kag tuman gid kadalom. Siguro nakatapos na sa pagtrabaho ang cleaner ng Daizeno. Pilib ako Wala sang makuha bisan ano nga pamatuod nga may natabo. Sa akon hulot dito sa hotel? Sa ano nila mabuhat inaman? Bisan ano nga krimen nga nabuhat ko? Hindi gid ako madakpan. Tungod may ara nga nagasunod sang agi ko. Agud nga wala sang may mangusisa sa natabo. Apang ano gid pala ang rason? Kun nga ang ginahimo nila ina? Ano? Ari na ako sa barangay. Di ba lang balay sang duwa katigula nga atuman? Ano ka? Ang buhaton ko. Malibot ako sa barangay ngayon Kaya basi kung makita ko sila sa higad sandalan nga nagasugilanon. Oh, ba? May nakita akong duwa ka babae nga nagasugilanon Basi sila na ina? Abi, mapalapit ako sa tiyutay. Oh, sila na matuli na. Sila gid. Amo siguro ina nga nangakig atong kontra nila nga babae. Kaya man basi kung ginalibak nila. Mapalapit ako sa ila.
Mayong adlaw sa inyo. Uy, ikaw gali, Sir Pulis? Oo, Chay. Ari gali ka mo diri nga duha? Kaya nagasugilano naman ka mo diri sa tunga sandalan? Ay, lain niyang amon ginahambalan, Sir. Parte niya sa lalaki bala nga nakita nga patay na? Apang wala man sang nakuha nga kamot o kuntiil. Inatak-a na siguro ang kriminal sa pag-utod sang ilang nga kamot kag tiil. Ay, huo gali. Kaanga ari ka man, Sir Pulis? May kinahanglan ka bala? Wala man, Chay. Nagalagaw-lagaw lang. Ati maayo ka pa ya kay nagalagaw-lagaw ka lang. Ay, huo gali, Sir Pulis. Dakpon mo na bala ang kriminal nga nagahalit sa mga bata kag sa mga tawo? Daabtan kami sang pulis nga nagasugilano ni Miga Pulit sa dalan. Kagin pamangkot namon siya, kundak po na niya ang kriminal nga nagahalit sa mga bata kag sa mga tawo. Sa pagpadayon ko pagin. Hindi pa namon sila madakop, Chay. Tungod wala pa kami makakilala kung sino sila. Wala pa kami sa makita nga pamatuod. Gadi madugayan siguro kag masulbar ang kaso nga ini. Tungod wala pa kami sang ginauyatan nga ebidensya. Nga diri naman kamo nagasugilanon. Basi kung makita naman kamo sang kontra ninyo, ha? May ginlaktan siya, Sir, Nakita namon siya nga naglakat. Mo bala? Saan to siya babalik? Ay, sa hapon, gid, Sir. Kung kisa gani, tungang gabi na. Anong obra niya sina? Nagabaligya na siya sang insurance, Sir. Anong insurance, Chay? Suno sa nabatian ko. Insurance sa balay, sa auto, sa building. Basta, tanan ko no nga makwartahan, Namo bala? Amo na siya ang ginsiling ninyong may lansitas nga malaba ang sulab, no? Ay, oo, Sir. Amo na siya. Siya na ang may lansitas nga may malaba sang sulab. Kag kunpitkon mo ang jutay nga buton, nagapisik ini kag nagalaba. Ikalaing gina tulokon, Sir mo. Daw sa barina nga nagaigpat. Amo gali? Dason, kunpitkon mo naman, nagabalik ini sa kinaandan nga dagway. Nagalansitas lang siya nga gamay, kag malipot lang. Kag ginasulod niya ina siya bulsa. Hindi gani, sa iya nga bag, Sir. Pero, sa nahibalaan ninyo, may napatay na bala siya? Ay, daw wala man. Pero, ginapahog niya kami nga patsyon. Oo, Sir. Amo na nga nahadlo kami sa iya. Man, akig siya permi mo. Kung tulokon mo lang gani siya, maakig siya dayon. Kiyang laom niya kung siyang amon ginalibak. Ay, guilty na siya. Ano pa, nagapangakig siya. Man, thinkers are doers mo. Abogid. Ay, hoo, gali, Sir. Nga, nagapanghusisa ka man parte kay Luta. May crush ka na sa iya? Aba, wala Iti, nga nagapanghusisa kagid sa iya, Ay, hindi ka lang na yung mga luyag sa iya, Kalain na iya sa iya. May bana na siya. Apang ang nahibalaan ko, ginbulagan na siya sang iya bana. Kay man, malain ganing iya batasan mo. Ti kanugon kung sa iya ka lang makadto, Sir. Kay kagwapo nga daan sa imo. Kag inang siluta, ginapabayaan na lang niya ang iya mga bata. Ginabilinan lang niya inasang pagkaon. Kag ulputon kung gabi na. Mo gali? Ay, oo, Sir. Kag pangita ka na lang sa iban nga babayi, Inang mabuot, kag hindi bastos.
Hindi ka gid magpangaluyag sa iya. Kay basi bala ko malatnan kasang iya batasan nga daw sa adik. Uy, maripurit, si Luta ho, nagapapauli na. Ha? Ay, baw Diyos ko. Ay, dali ka, miga. Mapauli na kita. Oo, dali na. Ay, Sir Police, dra ka na. Ate, mga chay. Ato na sila, oh. Kadasig sila magalin, eh. Oh. Anika, ang mugali na si Luta? Nakita ko man ang ginasiling nila nga si Luta. Ang tagiyas ang lansitas nga gamay, nga may sulab nga malaba. Mahalin ako dire. Hindi ako magpakita sa iya. May plano ako nga buhaton. Oh, ari naman ako sa isa ka nightclub. Kag nagabantay naman ako sang madason ko nga biktimahon. 3 na ang ako napatay. Kag 2 na lang ang kulang. Mangita ako diri sang lalaki nga gwapo. Kinahanglan, gwapo ang pilion ko. Para bisan paano, makatilaw man ako sa iya, o galing ko siya nga patsyon. Bah, ato? May nagsulod niya lalaki? Bag-o ko lang siya makita diri ah. Ang iya kulo nga buhok, may color nga brown? Kanami sa iya tulukon. Kaangayan kit sa iya tulukon. Do sa mataktak man ang panty ko ba? Ay, ampot ah. Nga do sa kamanyak sa ako niya subong man? Apang amuin ang gusto ko. Lalaki nga makahatag sa akong sangkalipay. Tinguhaon ko nga makilala siya. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton katuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid Paradyo Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry.
Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sunod sa akong duham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, bisan sa delivery room, ginupdan gid ako ni Carlo. Kung anong pagbun ako, amo man ang bunaya, tungod na tarantar siya. Tubtob nga nakabata ako, kag lalaki ang amon anak. Sa pagpatayin ko pagit. Sir, ari ng inyo anak, natinluan ko na siya. Mahimo mo siya anay nga mauyatan. Mabalik lang ako dugay-dugay ha, para nga dalon siya sa nursery. Salamat, good nurse. Ano balay ning ginabatya ko? Daw may kung ano nga nagluksos ang pagkatao ko sang makita kong bata. Nakabatyag ako sang tuman niya kasadya. Oh, Bambi nga ton anak. Anong ihingala naton sa iya? James Carlo. James Carlo? Nakabatyag aksong pagpalangligbos ang akong balahibo. Nadumduman ko ang siling ni Bambi Santo. Nakon magbata siya sang isa kalalaki. Isunod sa amay ang ngalan sini. Kag James Carlo ang iyagin siling. Ginsunod niya ang ngalan ko. Kuna mo, ako ang amay sang bata. Karon konfirmado na. Konfirmado na nga ako ang amay sang bata. Daw gusto ko nga magsinggit nga ako ang amay sang bata. Nakahibalo ako nga nagaduha-duha sa pagsugid si Bambi Santo. Bangod isa ako kabading Santo. Apang ang buta nga ini, ariglohon ko. Puti nga kisami ining namuklatan ko. Abang, nakabatyag ako sang palanakit gihapon sang akon kalawasan. Bangod sa pagbunag ko,
sang amon anak ni Carlo. Nakapatyag ako nga may nagkauyat sa ako na kamot. Paliso ako. Nakita ko si Carlo nga nagasubsub sa kama samtang nagkakatulog. Ay, kaginauyatan niyang akong kamot. Nakabugtaw siya. Bambi, nakabugtaw ka na? Carlo, ang baby. It's okay. Ipakuha ko lang sa nurse para nga makita mo. Carlo, si Mami. Kag si Mami mo. Oh, that's my grandson. Oh, Carlo, you look like him when you were born. He's handsome like you. Salamat. Nakagwa na kami sa ospital. Kag sa pamatyag ko, nagdugang pagid ang pagpalangga ni Carlos sa akon. Kag amo man sa amon anak. He's a good father. Mabatean nang niya nga nagahibi si JC. Bisan sa tungang gabi, mabugtaw gid siya. Kag pahipuson ini. Carlo, we have to talk. About what? About JC. What about our baby? My baby? My baby? Bambi? Carlo, nagkipi ka? Oo. Nakaibalo na ako. Nga akong matuod nga may isang bata. Saan ka nakahibalo? Madugay na. Ako lang nakaupod mo. Mahimo nga nalipat ako. Apang eventually as days go by, amat-amat ko nga nadumduman ang natabo. Natapos ang gabi nga to. Gani nagtanyag ako sang kasal. Bangon may pangduha-duha ako. Nakaibalo na ako. Nga ako ang amay ni JC. Kag may natapos sang gabi nga to sa aton nga to. I'm sorry. Hindi ko intention na taguon siya. Pero... I understand. Nakaibalo ako. Bangod na hadlo ka. Nga hindi ako makasarang magtindog sang katungdanan ko. Tungod bading ako. Carlo, hindi ko lang mahibalaan kung anong paghambal kang buhaton ko sa imo. Wala ko sa ibang nga mahambalan eh. Hasta nga nagbusong ako. Nadulaan ako sang kaisog. Agud nga magsugid sa imo. Bangon nakahibalo ako nga bading ka. Sa pagkakita ni Carlong sa amon anak,
Lain nga kalipay na batyagan niya, kag nagsulod sa iya pang huna-huna, nga siya gid ang matuod nga amay sang bata. Sa pagpadayon ko pagid. Carlo, nagahibala ako nga nakainom ka sang bulong. Kag nalipat ka. Nalipat ka sa natabo sa aton sang gabi nga ato. It's okay. At least, may peace of mind na ako. Kag nag-ako ka na, nga ako ginman ang amay sang bata. Pero, sorry man. Ginduha-duhaan kong kapasidad mo nga matindugan mong salabton mo sa akon. Tungod kay bading ka. Yeah. Makasakit gid man sang buot. Apang wala ko ikaw ginabasol. Magamong pagkatao ko sadto. Apang karon, masanag na. Oo. Masanag na, Carlo. Kag masiling ko nga mahal ko ikaw. Anong siling mo? I said, I love you, Carlo. Since I can ever remember. But, bisan berde ang tugo mo, mahal ko paghihapon ikaw. I tried so many times to tell the truth. Apang, tagsang makita ko ang katahom sang aton pag-ugdanay. Nahadlok ako nga magbag-ong tanan sa aton kung makahibalo ka sa kamatuoran. Nagmahal ko man ikaw, Bambi. Oh, matuod. Hindi na ina-itchus, ha? Magpamati ka sang ginhambal sa imo sining nakabig mo nga bading. This guy's in love with you, Mare. Matuod? Anong gusto mo? May mo kita liwat sang baby? Ano? Hoy, bago pala ako makabata, ha? Kagkasakit bala. Puisit ka. Pero, I'm really glad na wala ka maakig. Kigintago ko ini sa imo. Kag nga na maakig ako. You give me yourself and you give me a son. Luwasin ha. Mahal ko ikaw sang sa pride ko, no? Kamu sang anak naton. Kung nakaya ko nga magpakabading, mas kaya ko man nga magpakalalaki. Kag hindi gid man mabudlay buhaton na. Tungod lalaki gid man ako in the first place. Ano nga kaya mo na magpakabading, ha? Nadumduman mo nga sang jutay pa kita. Ginhikayan mo si Inuyasha? Ginhikayan ko siya. Kay kalaway sa iya. Te, naakig ka sa hakon. Kag wala mo ako ginbugno sa sulod sang isa ka semana. Natandaan kong siling mo, nga babae lang ang abyan mo. Kung tani, pareho ang gusto ninyo. Sang adlaw nga to, nagpromise ako nga magpakababae para sa imo. Para nga hindi ka lang mahakig sa akon. Hasta nga, madala kong pagkalalaki ko. Dito, nahibalaan kong tanan, nga kaya ko basta para sa imo. Bangod mahal ko ikaw. Salamat. Mga Mari, confirmed. Lalaki gid siya. Kag nalipay ko, ah. Hey, why are you crying? Nalipay lang ko, Carlo, ah. Kasi hindi ako makapati. Do magic. Magic nga wala daya, ha? Ote, anong siling ko sa inyo? Kundi ikaw, Carlo,
Na-impluensyahan ko lang. Na-impluensyahan ko lang sa akong panghambal nga bading. Hindi ka bading, kundi lalaki ka. Lalaki ka guy. No gay, kundi bugoy. Kaya hindi ka magpalibog. Kung magdako na si JC, ako ang malibang sa iya. Kagpatod! Click kami ni JC. Click kami nga duha. Kita nyo naman ha. Kung makita niya ako, nga nagapalapit sa iya kona, nagakadlaw siya. Kag nagaalsa pang iya duha katiil. Ay, ambot. Happy ko sa surpresa ninyo nga duha. Oo, nakabati ka mo? Si JC ang nagangisi nga ina. Kag basta mabatian ang tingog ko, nagangisi sa dayon. Diri lang anay ka mo ha? Kay kantuan ko siya sa kona. Baby, wait for me. Carlo? Matuod ayan nga maimpluwensyahan man ni Tito Modi si Jessie? So what? Depende na sa babae nga masugatan niya sa pilakadlaw. Kung makasalapo siya sa babae nga pareho sa imo, he will be alright. Okay? Okay. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Subong, nagadala naman ako sa ikaduha namon nga anak ni Carlo. Kag I hope it's a girl. Tag sa kabakasyon, nagapauli kami diri sa Pilipinas. Kag nagabalik naman sa Amerika para nga makabulig sa amon ginikanan. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtub sa liwat Dear Diary, Bambi. Amoy adto ang matahong nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong. Tips sagod malikawan ng insomnia.